Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginapabot kami kapin sa 5,000 tanan ka mga pamilya mapektuhan sa ginaplano sa karon nga 150 hectares nga reclamation project sa isa ka pribado nga kumpanya sa Barangay Banago sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Nagutok ang session hall kaina sang aga sa nagtambo nga mga residente sa Barangay Banago sa public hearing angot sa ginaplano nga reclamation project. May 150 hectares nga porsyon sang kilid sang baybayon nga nasakpan sang barangay. Ang nalakip sa ginaplano nga proyekto sa negosyante nga si Jerry C. sa Bacolod. Gani ginabalabagan ini sang pumuluyo bangod sa nang sila madulaan sang ilistaran kag palangabuhian. Kalaw Pitulog. Kay sa nakita natin yung mga kahalitan, una rin na din principal din nga makalit. Ang madislokar ang aton balay, kag aton palang habuyan, especially ang aton nga dunang manggan. Amo ini siyang principal nga ginalantaw naton nga labing maapektuhan sini nga propose nila nga reclamation. Wala sa hiring ang tiglawas ang pamilya C. Gani napaslawan man naman nagtungdan nga barangay officials kag bisan ang katapos ang Committee on Environment nga mahibaluan ang plano may kangtanan sa reclamation project. As I observe, Mr. Chairman, ang isaya observation ng sabon sa pulis sa barangay na kung wala ko sila response. For my own, sa akon, hindi ko pa-consider na public hearing. Public consultant yan. Actually, ano sila kasabat sa aking consultation. Why responsive? Siguraduhon ta nga they'll be more than ready next 100%, no? Damo ko naman ko tanon, damo reaksyon ang umuluyo. So I hope they can clarify kay sa ginambalaton. Kan kami kami kapopya, no, kung ano gidang ilang tuyo sini nga project, no? So we cannot answer in behalf of the proponent, which is the Jerry C. Group. Magluwa sa reclamation project sa negosyante, ginadiyo naman karon sang syudad ang private-public partnership upod sa Bacolod Reclamation Gateway Corporation para sa plano nga pag-reclaim sang kapin 248 hectares sa coastline sang Banago kag Kaiping nga barangay. Ang kumpanya ang ginapanagiyahan naman sang pamilya ni Councilor Vladimir Gonzales. Nagtambong man sa public hearing ang taglawas sang GREDCO na si Attorney Joselito Bayatan nga among nagapanagiya sang reclamation area. Wala siya sang may nakita nga konflikto sa ginaduso nga reclamation project sang duha ka mga private firm. Sa negosyo, it is better more to be collaborative, rather than be an adverse position, no. With the modern business now, big companies are even go into conglomerations. They go with consolidations. They go with merger. Naibaluan ko lang at of course they all have the same palariho sila eh. I mean, ara sila sa baybay business. I guess they're all monitoring each other lang. So at the end of the day, ang aton is we have to hear the side of the people. Sa ginambalaton, ang committee ko hindi maka-obra sa kampo wala sa public hearing proseso na ginatawag. Ang katapos ang Banago Against Reclamation Movement ang naghihinyo sa syudad niya kuntani mapungga ng ini nga mga plano. Nagalaom sila nga hindi pagpaboran sa konseho ang ginihinyo nga resolution of no objection o kunrono para sa proyekto. Nico Delfin para sa DGCast Negros.